kag sa good vibes. Isa ka tribo sang indigenous people kung IP ang ituduan kung paano maghimo sa mga bamboo nga lamps ini para mangin source nila sang income. Yaring report. Sa mga karuruto nagasalig ang mga katapos ang Magkuraw Tribo Bukidnon Indigenous People Community sa Barangay Katilingban sa Talisay City. Pero subong, ini naman ang ilang ginakasakuan. Ang mag-ubra sa mga lamps nga himo sa bamboo o kun kawayan, babae man o kun lalaki, senior citizen man o kun hubin, nagabinuligay para mahuman ang ilang produkto. Si Jolito Entrina, sa saging nagasalig sang iyang income. Nalipay siya kami panibago naman siya nga natunuan nga skills. Ang pag-urma sang kawayan, ini ang iya nahimo, nagabounce nga kawayan nga lamp. Basi suli makakwanta sini makaprodukto man ko sa dre. Oo. Nakita ko yung mo, Bray, pinasahi, ilog yung mutihan mo, gid. Mahilig ka, gid, mag-obra mo na? Kay kung isa sir makakwan sa obra na naman na abot ko sa balay ang man ang ginakuti ko dra ka man matuto kung kasama mo. Nga willing ka man mag-obra sini kay para man nga sa ulihid la makakuan man ta kung anong mahibaluan ka man la. Amo naman mo nabaluan, dugang iibalo. Oo. Ini tanan naging posible sa pagtraining sa ila sang JCI Bacolod ng sang TUP Visayas. Pati ang pagtakod sa mga suga kag kable sang kuryente gintudlo sa ila. Kita dikit mga juta ini pag pisga o todo ha so ano na simple lang na Gitagaan sila sang ideya kung ano ang posible nga mga shape kag itsura sang mga lampara. Ginpahibalo man sila kung paano pagid ma-improve ang ilang mga produkto. Although mga bag-uhan lang ta, pero sa mga daso natin nga obra, kinanglan ining mga munyo straight na siya. Ay nga, pang-international niya ito ni produkto. Iba-igyan na abroad. Engineers ag architect ang nagtudlo sa ila. Sunod sa kay Shelly Nuales, chairperson sang IP Rise sang JCI Bacolod. Ruyag nila matuduan sa sustainable nga livelihood ang IP tribe para may dugang sila nga income. Before kami nag-start into this program, nag-assessment kami sa ila. So the first assessment was amo tong pickled. Nagin-implement namon sa ila, sang DTI, sa DTI. And then do hindi nila guro gusto ang amo na Product. type of livelihood product. So why not nagsuggest si Architect Aya na let's make it a contest para mag ang interest amo nang sa kawayan. Kay amo man na ang second nga assessment sila mga supplies dire nga damo. Kadamo diya kawayan yes, sa lugar. oo. Pati sa pag-market sa ilang produkto, suportado man. Sa Biyernes, ang ilan na human nga mga produkto ang i-display sa Technology Convention sa TUP